our hands before the Lord. Yeah. Lord, you're worthy to be praised. That's it. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh yeah. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh, we have counted the cost. We will follow our God from this day for the rest of our lives. We will serve the Lord. We will serve the Lord. Yes, we will serve the one true God. We will serve the Lord. God of heaven and earth. We will serve the Lord with all of our heart. We will serve the Lord. We will serve the Lord forevermore. We will serve the Lord. Glory to God. Oh, we praise you. Yeah. Oh, let's clap our hands before the Lord. Yeah. Lord, you're worthy to be praised. That's it. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh yeah. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh, we have counted the cost. We will follow our God from this day for the rest of our lives. We will serve the Lord. We will serve the Lord. Yes, we will serve the one true God. We will serve the Lord. God of heaven and earth. We will serve the Lord with all of our heart. We will serve the Lord. We will serve the Lord forevermore. We will serve the Lord. Glory to God. Oh, we praise you. Yeah. Oh, let's clap our hands before the Lord. Yeah. Lord, you're worthy to be praised. That's it. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh yeah. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh, we have counted the cost. We will follow our God from this day for the rest of our lives. We will serve the Lord. We will serve the Lord. Yes, we will serve the one true God. We will serve the Lord. God of heaven and earth. We will serve the Lord with all of our heart. We will serve the Lord. We will serve the Lord forevermore. We will serve the Lord. Glory to God. Oh, we praise you. Yeah. Oh, let's clap our hands before the Lord. Yeah. Lord, you're worthy to be praised. That's it. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh yeah. As for me and my house, we will serve the Lord. Oh, we have counted the cost. We will follow our God
Mga tanan, amon man gina-greet, kag ginaagda ang amon nga mga virtual worshipers through Facebook Live. Mayong aga sa inyo nga tanan. Ari naman kita sa pagdayaw, pagsimba, sa pagpasalamat sa aton mahigugmaon kag langitnon nga Dios. Ready na pala kamo? Mga utod ko sa Ginoo? Amen? So, akon pagkatagon si Ma'am Lenny to lead us sa pagpangamuyo. Magatindog kita pag magpangamuyo. Amay nga balaan, salamat Ginoo. Sini nga aga, salamat Ginoo God sa maayong tinion Father God nga imo ginhatag sa amon. Nga sa diin Ginoo Lord nga makasimba kami, makaymaya kami Ginoo God sa imo nga ngalan. Gani Ginoo God sini nga aga naimbitar namon Ginoo imo nga balaang nga espiritu o God nga amo magapanghikot Ginoo God sa among tagsa nga mga tagipusoon Ginoo sa among mga hula-hula o God. Kag salamat Ginoo God sa imong presensya sini nga aga Ginoo. As we worship you in spirit and in truth Ginoo God. Kag Father, thank you God for your goodness. Lord God, thank you Lord for your faithfulness o God sa among tagsa nga mga kabuhi Ginoo. Salamat gid sa tanan-tanan nga mga bugay giugad nga imo Ginoo ginhatag sa among sini nga adlaw o God. And Father, we gonna worship you, we gonna honor you o God. Sini Ginoong aga. And Father, we give you praise. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen and amen. Amen. Salamat Ma'am Lenny sa sinanga matakom nga pangamuyo. Ang aton Ginoo maayo kag angay gid siya nga naton nga pasidunggan. Mera ako basahon sa Salmo 138. Ang hambal diri, magapasalamat ako sa imo, Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon. Magakanta ako sa mga pagdayaw sa imo, sa atubangan sa mga Dios. Magaluhod ako nga nagaatubang sa imo templo, kag magadayaw sa imo. Tungod sang imo gugma kag katutom. Kay ginpakita mo nga labaw ka kag ang imo pulong sa tanan nga butang. Sang magpanawag ako sa imo, ginasabat mo ako. Ginapabakod mo ako paagi sa imo kusog. Magadayaw sa imo, Ginoo, ang tanan nga hari sa bug-os nga kalibutan. Kay mabatian nila ang imo pulong. Magakanta sila parte sa imo mga ginhimo, kay dako ang imo nga gahom. Bisan labaw ka sa tanan, Ginoo, nagakabalaka ka sa mga kubos. Bisan mataas ka, nahibaluan mo ang tanan dira sa malayo. Bisan ara ako sa kalisod, ginatipigan mo ang akon kabuhi. Ginasilutan mo ang akon akig nga mga kaaway. Ginaluwas mo ako paagi sa imo gahom. Tumanon mo, Ginoo, ang imo mga promesa sa akon, ang imo gugma wala sing katapusan. Hindi pagpabay ang imo mga ginhimo. Hallelujah! Ang gugma sang Dios wala sang katapusan. Amen? Gina-request ko ang tanan sa pagtindog, sa pagkanta sa aton, para sa aton, Ginoo. Magpalakpak kita. Hallelujah. Pasalamati ang aton Diyos, gugma niya wala katapusan. Maayo siya kaglabaw sa tanan, gugma niya wala katapusan. Magkanta, magkanta, magdaya, magdaya. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon, padayon.
makagala humang iya kamon. Gugma niya wala katapusan sa sining bag-o nga kabuhi. Gugma niya wala katapusan. Magkanta, magkanta, magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapaday. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon, padayon. Hallelujah! Halin sa pagbutlak sang adlaw, sa pagbutlak hasta pagtanod sang adlaw. Gugma niya wala katapusan, sa grasya sang Diyos magapadayon kita. Gugma niya wala katapusan, magkanta, magkanta, magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon, padayon. Aton ideklara, gugma niya wala katapusan. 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 Magkanta, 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 magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton malig-on, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon, padayon. At palakpakan ta ang aton Diyos nga matutom, puno sa pagpalangga, kag ini magapadayon. Kayang iyagong mawala katapusan. Kristo akon sa landigan, sa imo maging malig-on ako. Kristo akon sa landigan, ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong. Kristo! Kristo akon sa landigan, sa imo mangin maligon ako. Kristo akon sa landigan, ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong. Ako may paglaom, Ako may paglaom, ako may buwas damla. ako may buwas damlag. Ang Diyos may tuyo sa ako. Ang Diyos may tuyo sa akon, inipat-on.
inipat-od Kristo akon sa landigan. Sa imo mangin malig-on ako, Kristo akon sa landigan. Ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Pulong mo matuuron, Pulong mo matuuron, kag makagagahom. kag makagagahom. Ang Diyos nagluwas sa ako, Ang Diyos nagluwas sa akon, inipat-od. Inipat-od Kristo akon sa landigan. Sa imo mangin maligon ako, Kristo akon sa landigan. Ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Ako may paglaom. Ako may paglaom. Ako may paglaom, Ako may buwas damla. ako may buwas Ang damlag. Diyos may tuyo sa ako. Ang Diyos may tuyo sa akon, Inipat-od, inipat-od Kristo akon sa landigan. Sa imo mangin maligon ako, Kristo akon sa landigan. Ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Pulong mo matuuron, Pulong mo matuuron, kag makagagahom. kag makagagahom. Ang Diyos nagluwas sa ako. Ang Diyos nagluwas sa akon, inipat-od, inipat-od Kristo akon sa landigan. Sa imo mangin malig-on ako, Kristo akon sa landigan. Ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Ako masalig. Ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Ginoo, ikaw ang amon nga sa landigan. Ikaw ang amon kaupod. Biskan diin kami makadto, Lord. Sa imo kami makadalagan. Labi na kung ara kami sa mga pagtilaw. Pero ang hambal sa imong nga pulong, Ginoo, ano man ang amon, Ginoo, ginaagyan sa kabuhi. Padayon kami, magadayaw sa imo. Yes, Lord. Miski sa mga tsimpo sang pagtilaw, sang kalisod, magadayaw kami sa imo. Kay kabalo kami. Ikaw ang nagakontrol sang tanan. Ikaw ang in charge, Ginoo. Makasalig kami sa imo. Kay tuman kadako ang imo gugma. Kag ang imo gugma wala katapusan. Ang gugma mo sa amon, tama gid kadako. Kag wala, Lord, may makahamulag sa amon sa imo gugma. Salamat. Bugana nga kabuhi sa imo gidlang, matuod nga paghilway sa imo makitaan, labaw ka sa tanan, labaw ka sa tanan. Magpanggamot sa imo gidlang, kag pabakuron ang pagtuo sa imo magatukod, kag magpadayon sa pagpasalamat. O Kristo, manluluwas ko. O Kristo, ang kabuhi ko. O Kristo, akong Ginoo. Kaupod ko, miskan din ako.
Kabuhi ako sang Diyos, paagi sa imo. Ginpatawad sang tanan nga mga sala. Ginpanas ang lista sang tanan ko nga utang. Kaginwala sing bugos sa paglansang sa sina nga krus. Kristo, manluluwas ko. O Kristo, ang kabuhi ko. O Kristo, akon Ginoo. Kaupod ko, biskan diin ako. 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 Hallelujah. Salamat gid no sang kanta sang Kingdom Watch. Magapangamuyo kita namon. Salamat gid sa imong pagigugma sa amon. Salamat kay ang imo pagigugma wala sing katapusan. Kag salamat Ginoo nga ginahigugma nimo kami diri tanan subong. Salamat kay ikaw ang perpekto nga amay kag ikaw nagahigugma gid sa amon labi pa sa pagigugma sang amon amay sa kalibutan. Pero Lord, salamat sa mga amay namon sa kalibutan. Salamat sa ilang mga paglaygay. Kag salamat kay gingamit mo sila nga instrumento nga mag-provide sa mga kinahanglanon namon. So Lord, we ask this in Jesus' name. Amen. Amen. Mayong aga sa inyong tanan. Ang mic to may echo, no? Mayong aga. Mayong aga. Okay na, way na echo. Mayong aga sa inyong tanan. God is good. Ang Diyos maayo sa tanan nga tion. Kag sa tanan nga tion, ang Diyos maayo. Happy Father's Day. Gali sa mga tatay. Diri subong, sino di ang mga tatay? Isa. Sige, isa lang. Dua o hindi, isa. Isa lang. Sige, pwede ka katindog kay pangamuyuan ka namon. Ano ganing ngala ni tatay? Tatay? Oswaldo? Oh. Sige, magapangamuyo kita. Amay namon, salamat subong sa mga tatay nga rin. Labi na kay Tatay Oswaldo. Kabay pa nga i-bless nimo ang iya pamilya. Nga gabiton mo sa nga maging imo instrumento nga mag-provide sa mga kinahanglanon sa iya pamilya, Lord. Lord, hindi sila pagpabay. Ginoo, kabalo ako nga nagahigugma ikaw sa ila. Kag ang imo paghigugma wala nagauntat. So Lord, we entrust everything to you. We believe, Lord, nga ikaw ang pinakamaayo nga amay. And we ask this in Jesus' name. Amen. So ang aton nga topic ko no sa ini nga month nga ini nga bulan is training ground, no? Training ground. Kag ini nga topic ano ni sa mga labi na sa mga pamilya gini sa nga topic, no? Kay ang his life every June, no? Every June, ang topic naton niya is more about family. Ga-focus kita sa pamilya. Kagini ang training ground, ang aton gid nga main verse gid yan, no, sa training ground nga series is Proverbs 22:6. Sa iligay no, nagasiling, tudloi ang bata sang husto nga paginawi, kag dumdumo niya ini bisan tigulang na siya. Grabe no, siling sang ni Solomon, pinakawais nga hari sang kalibutan, siling niya, tudloi ang bata sang maayong nga paginawi kay magtigulang siya hindi ani malipatan. Ti kung gusto mo ang future sang bata mo, no, ang buwas damlag sang bata mo maging manami, tudloi ang bata mo. Hindi pagbabayi ang bata mo.
Kung gusto mo nga maging successful, maging mauswago ng imo bata, kung gusto mo maging maayo ang karakter sa imo bata, hindi pagbabayi mo bata. Ang balitupad mo, hindi pagbabayi mo bata. Amo na sa ang training ground, no? Gina-remind kita nga, hindi kita dapat magpabaya. Kaya kung kapabaya ka lang, ang bata ni mo kung pabayaan mo bata mo, dugin pabayaan mo lang ang buwas damlag sang bata mo. Kung gusto mo maging manami iya buwas damlag, tudluin na subong pa lang. Tudluin na samtang bata pa lang, hindi na magulat, magtigulang sa. Kaya kung magtigulang sa, hindi na nasa magpatisi mo, maalam na nasa. Iban nga bata, dahil kung maka-graduate na o kung taas na ilaping nag-eskwelahan, hindi na sila magpati sa ila ginikanan, kay para sa ila, maalam pa sila sa ila ginikanan. Ti ang importante, tudluan mo samtang bata pa lang. Samtang bata pa lang, ginatudluan mo na parti sa Ginoo, para hindi sila madala sa temptasyon. O kung madalaman sila sa ulihin, makadumdum sila nga magbalik sa Ginoo. So, amo na ka-importante ang role sang isa ka ginikanan, no? Every parent or every ginikanan, no, tanan nga ginikanan must be a trainer, no. Dapat ang mga ginikanan trainer ni sila sa mga bata nila, amo ni nga training ground ang aton nga series kay gapati kita nga mga ginikanan trainer, mga ginikanan mga coach. No, dapat may coach gid nga may galaygay para maging successful ila bata. Kung ang isa ka basketball team wala coach, gapinalagpat na sila. Hindi gina mag-success ang ina nga team kung wala coach. Ang isa ka boksingero kung wala sang coach, wala gina pakagtuan iya karir. Bisan ano pa sa katalented, bisan ano pa sa kakusog, bisan ano pa sa kadasig. Pero kung wala kung wala siya coach, kung wala sa may galaygay, hindi na mag-successful iya karir, no? Kung si Manny Pacquiao wala si Freddie Roachby, hindi gid siguro maka 8 division champion. Pero dapat amo na nga ka-importante ang coach, no? Ti ang mga ginikanan dapat trainer na, coach na sa sang iya nga kabataan. Para ang kabataan niya maging mauswagon, para ang kabataan niya maging maayo sa uli, dapat siya ang trainer sang iya ginikanan. Ang tatay, ang nanay, dapat mga trainer na sang mga kabataan. So trainer gid kita sang aton mga kabataan, no? Trainer sa godliness. Ikaw ginayang una-una nga trainer sang kabataan mo, hindi ka makasiling nga, buong bata, o to dungol-dungol, labi pastor, ikag tuwi bata ko, ilay gayi na gani, kay kadungol-dungol sang bata ko. Tiyang pastor makalaygay lang na 30 minutes. Or bisan isa ka oras pa, depende sa pastor. O bisan dalon mo pa di sa simbahan, ti makalaygay ang pastor. Pero ikaw role mo na iya as a ginikanan nga maglaygay sa bata mo for your lifetime, no? Lifetime mo na iya nga role. Grabe, no? Amo na nga ang ginikanan, dako ni sayang pribihelyo, kag ini sa kuling kinisa nga halin sa Dios. Dako niya nga kuling halin sa Dios ya. Tandaan mo, kung mapatay ka diri sa kalibutan, kung empleyado ka, ang boss nimo mangita lang na sang makabulos mo ya. Kung ano man ang ngobra ara simo, subong mabuslan ka, pero sa ginikanan, ikaw lang ang ginikanan sang bata mo. Kung madula ka, wala na sila sang bag-o nga ginikanan. May mga lang sila, may mga mentor lang sila, pero ginikanan niya, wala na sila may bag-o pa nga ginikanan. Ikaw lang yung ginikanan sang bata mo, no? Hindi ka na pwede may slan kung madula ka na diri sa kalibutan, hindi ka na may slan kay ikaw lang ginang ginikanan. So expected from you, no, nga magtudlo sa kabataan mo sang godliness, sang disiplina, no? Sang disiplina, importante gina, self-control. Tandaan ta nga ang mga kabataan subong damo na addiction sa kalibutan, no? Ang una-una gid nga grabe nga addiction subong amo niyo cellphone. Ti kalabanan nga mga ginikanan. Tak-an sila kay ang bata nila bi kung magpasaway ari cellphone no hampang digani Ti ang mga bata ti sige hampang ka cellphone, ga-addict na sa cellphone. Ti mga ginikanan, no, dapat i-control ta nga hindi puros technology lang. Siyempre nami kung may cellphone kay niwatag mo sa kabataan mo kay hindi mo na kinanglan, yaya mo kay mahipos na ang kabataan mo kag mahampang na lang nga hampang. Ti pero testing bla kay ibawi abla sila ang cellphone bla kay may bit na sila. Kay ga-addiction na mong so dapat i-control ta ang addictions man sa mga kabataan to no i-control no. Gamiton ta ang mga technology okay na pero dapat may control gid self-control importante. Tandaan ta nga si Jesus mismo nga anak sang Dios no. Nga Dios gid saya in the beginning no sa
sang ano pa lang kasi ano na ganyan beginning pa lang ara ng pulong. Ang pulong kaupod sang Dios kag ang pulong Dios si Jesus Dios na ya. Pero si Jesus nagpakatao sa naging bata sa dason nagpati sa iya ginikanan. Gina-honor sang Dios ang mga roles sang ginikanan. No bisan si Jesus gani nga anak na gid sang Dios nagsubmit pa sa iya ginikanan. Siling sa Luke chapter 2 verse 52, nagsiling na nga nagdugang pagid ang kaalam ni Jesus kag padayon ang iya pagdako. Kag nalipay gid sa iya ang Dios kag ang mga tao, no. Bisan si Jesus naging nagpaidalom pa sa iya mga ginikanan, no. Amo na nga ang mga kabataan bisan ano ka pa ka successful sa uli, bisan ano ka pa ka prosperous o matabo sa imo kabuhi, kung ano ka pa ka alam, dapat may padalom ka gyapon sa imo ginikanan. Sundon mo si Jesus. Nga si Jesus gani Dios na lang gid nagpahidalom pa sa iya ginikanan. Kaya mo ina nga grabe ang grabe ang role sang ginikanan, no. Kag ginakilala gid ina sang Dios kag design gina sa iya sang Dios, no. Ang ang taho ya nga wala ginikanan naturally si Adan eh. Pero ang Dios ya amo na ang naging amo na ang iya nga amay mo. Amo na bla sa genealogy, na bla sa lukaw. Tanan niya, siyempre may son. Pero si Adam na ya, son of God na nabutang siya. So, ang verse ginaton subong, train with love. Ang pag-train gali, ang pagtudlo sa aton nga mga ginikanan, dapat ang pagtudlo nga may gugma. Ang pagtudlo sa gugma. Grabe no. Dapat may gugma, importante gid na. Siling sang Epesos Kapitulo 6, versikulo 4, kamo nga mga ginikanan, hindi ninyo pag-akiga ang inyong mga kabataan, kundi saguran ninyo sila sa pagdisiplina kag pagtudlo nga halin sa Ginoo. So ang din ni Paul nga dapat ang panimalay pa lang dapat ang panimalay magaguide sa pagigugma. Tandaan mong pinakabayolente nga mga tao sa kalibutan nakabato na sila sang kalabanan nga mga pinakabayolente nga tao sa kalibutan, nasakit na sila sang una, nasakit na sila sa mga ginikanan nila. May ginahambal gani nga hurt people. Ang mga tao nga nasakitan, amo na sila kapanakit. Hindi ka kahatag sang wala mo nabaton. Kung nabaton mo, panakit lang. Kung nabaton mo, puros mamuyayaw lang sa ginikanan mo, maging palamuyayaw ka man. Kung ginasakit ka, pero may manakit ka man sa iban nga tao. Pero kung ginahigugma ikaw, magahigugma ka man sa iban. Amo na sa nga ang panimalay kung nagahigugma, kung ginahigugma mo ang imo kabataan, ang kabataan mo madako nga may puno sang pagigugma, kag ini nga pagigugma mahatag sa iban nga tao, maging maayos ang nga tao kay nagakabuhi sa gugma, kay ina nabaton niya sa ginikanan niya. Of course, kung wala na natabok, nami pagid kung nagbaton niya pagid sa Dios no, kung ginalaygayan mo sa Dios kag nabaton niya ang gugma sang Dios, abaw grabe na gina kay perpekto na gina nga pagigugmaya ang pagigugma sang Dios sa aton. So amo na sa ka-importante aton topic subong nga ginatudloan kita nga dapat magdisiplina kita sa aton mga kabataan nga may higugma, no. Mga ginikanan nga dapat gihigugmaon ang inyong kabataan. Nga dapat kita magigugma sa aton kabataan, nga ang mga kabataan dapat magigugma sa imo ginikanan. Siling sang unang 1 kapitulo 4 bersikulo 19 nagasiling nagahigugma kita kay tungod ang Dios amo ang una nagahigugma sa aton. Grabe no mga ginikanan nga dapat ninyo higugmaon ang inyong kabataan kay ang Dios ang una nagahigugma sa imo. Ang mga kabataan nga dapat ninyo higugmaon ang inyo mga ginikanan kay ang Dios ang una nagahigugma sa aton. Importante batunon ta ang gugma sang Dios. Kung gusto ta maging maayo nga ginikanan, ang Dios dapat ang una ta nga ginikanan. Batunon ta ang gugma niya kag kita maging maayo nga ginikanan sa aton mga kabataan. Kay nabaton ta ang gugma sang Dios, ihatag ta ang gugma sang Dios sa aton mga kabataan. So muna sa his life, gapati kita nga ang kabataan, no, pag-asa ng bayan, siling ni Jose Rizal. Ang kung pag-asa ni sa sang bayan, dapat ang mga panimalay amo na sa magalaygay, amo na sa magapadako para ang pag-asa hindi maging gani ang sang pag-asa.
dapat amo na kung pag-asa sa sang kabataan, dapat ginapadako sang gusto sang ginikanan. Kay kung wala na sa ginpadako sang gusto, kag ginpabayaan lang, basi basi maging bayulente, basi maging terorista. Di ba kung ay sa ginpadako sang gusto. Iban nga tao, kung iginikanan ka, may duwa ka klase, no? Ang iban, kung magdisiplina sila sa ila bata, gusto nila mahadlok ila bata. Amo na nga kung gapasaway ganing bata, kuhaan na yun pa ha, balbalon, pam, pam. Dasun, para madisiplina no? Dasun, ina nga disiplina, ga-work man. Ga-work na sa, doon, tsakto na nga disiplina. Ga-work sa tuod, ga-work na sa short time. Kay kung nahadlok ang bata sa ginikanan niya, do na sa blado grabe ang iya respeto kag grabe ang boundaries nahadlok sa. Pero ina short time lang kay kung magkako na sa hindi na nasa madlok sa pahaya. No, inaya short time lang ginasaya nga disiplina, pero ang pagigugmaya may gadako ang kabataan mo nga may respeto gid simo kung ginahigugma mo siya. Of course, pwede na siya maduwa ang disiplina kag pagigugma, pwede na. Dapat magdisiplina ka nga may pagigugma. Magalaygay ka nga may gugma, mag-aakig kasi bata mo normal dapat pero dapat may pagigugma. Hindi pwede nga hakig ka lang nang hakig nga waay ka sang pagigugma. Kay delikado gid na katama. Mayara isa ka tatay, no? Nagpromisa isa ka tatay, dason ang bata yaman graduate sa college. Nagsiling ang bata nga gusto ko tani graduation gift ko may salakyan ko ba. Kay sila mong kay damo sila bla kwarta ti gusto ya tani nga may salakyan sa mag-graduate sa sang college nga graduation gift bla nga tawag sa may salakyan ba. Ti isang nakagraduate na sa ang tatay nagatag siya sang regalo. Kag pag-abriya excited gid sa abiya salakyan gid ang ihatag siya. Pagka-abriya sang regalo, Bible ang gali. So nakita yan, lain pumatsagan. Yan mong ginabuya pa ang regalo sang tatay ang Bible. So nangita na sa obra, nagpalayo sa ila sa panimalay. So way na sa gatawag-tawag, way na sa gasapak-sapak. So nabalaan niya nga nagmasakit na tatay. Nagkagtuto sa. Pero pagkagto yan, napatay na tatay. Ti grabe na yun, nasubuan na sa. So nakita yan ang ginhatag sang tatay siya nga Bible, no? Sa Bible galito may nabutang to nga pag-abriya sang Bible may nabutang nga yabi sang salakyan. Ti grabe no. Grabe ang akig sa tatay gali kay ang gusto gali nga ihatag sang tatay siya ginatag to. Galing kay wala ilang ginabriyan ang hatag nga Bible mong kay para siya hindi na importante Pero gusto sang tatay tani nga muna padakuon sa godliness, no? Mga makilala si Jesus ang muna gingaan sa sang Bible, pero iyabi ga-focus sa salakyan, way sa kabalong sa Bible, galito, may sa sulod to, may ara sang yabi sang salakyan, no? Ti ang iya nga, ti kalalain, sa iyang iya kaaki gali sa amaya, gali, no? Abi-abi, alang gali, hindi pa gali amo to, hindi pa gali dapat, no? Bilang isa ka Kristiyano nga panimalay, dapat sundon ang mga maayong nga amay sa Bible, mga maayong nga ginikanan sa Bible. Damo-damo maayong nga ginikanan sa Bible. Isa na siyempre si Jose kag si Maria, maayo ginasla nga ginikanan niya. Kag sila of course, ang bata nila ang bata ni Maria si Jesus, pero pagkatapos ni Jesus may mga bata gid nga kay Joseph gid no, kay Joseph kay Mary, no, may mga utod pagid si Jesus kag maayo to ila pagpadako. So bilang isa ka Kristiyano nga ginikanan o Kristohanon nga ginikanan, dapat may pakita mo sa imo kabataan ang imo pagigugma sila. Paano mo na mapakita, no? Siling dire nga una-una gid importante man nga ginahambalan mo sila, nga ginahigugma mo sila. Of course, ang paghambal lang hindi na saya sapat, dapat makita gid sa actions nimo. Pero mas okay man nga ginahambal nimo, nga ginahigugma mo sila. Kay out of the abundance of the heart, the mouth speaks, no? Ti kung ano ang ara sa imo nga tagipusoon, ginahambal na sa imo nga bibig. Parehas man nabala, no, nga if you confess with your mouth that Jesus is Lord, and believe that God raised Him from the dead, you will be saved, no? Dapat i-confess mo gid yan, no? Kung nagahigugma ka
Importante gid nga gina-confess mo, no? Kung may nagustuhan ka nga tao, importante gid nga ihambal mo no? Hindi pwede nga wala mo gid ginambal Dapat kinahambal gid. Dason ang kadua, ask them about their day, no? Dapat kinapamangkot mo sila, kamusta kasubong anak? Ano ang gakatabo si mo sa ini nga adlaw? Importante gina sa. Of course may mga ginikanan nga hindi sila hindi sila grabe lang magpa-express ang ilang gugma, hindi sila nanad sa maghambal yang nagay gugma sila sa kabataan nila. Hindi kaiba niya do may ara ang ginapakita lang nila, no. Pero kalabanan gid almost or tanan or kalabanan, no, nga ginikanan ginahigugma gid ila kabataan. Either nga gina-express nila or either nga wala nila gina-express or either love gid nga nga ginahambal permi or tough love, no, damo klase. Pero importante gid nga ask them about their day, no, dapat nga pamangkot kay how are you subong anak, no, give them your undivided attention. Dapat mapakita mo sa kabataan mo nga importante sila sa imo. Paano naman maka-focus ka man sila, hindi ka permi nga give them your undivided attention, no. Dapat ang attention mo ara sila. Hindi pwede nga hambal ang bata mo parte sa mga problema. Dason ga scroll ka lang daya sa Facebook, lantaw ka lang yung YouTube o Netflix. Dapat ga focus ka gid sa mga kabataan mo. Give praise when praise is due, no. Kalabanan nga mga kabataan niya, ang mga ginikanan niya, ga focus sila ka nano man ang anak man, lubo man yung grades man, mano na lang ni sa magdako sa man. Pero dapat ginadayaw taman ang mga kabataan mo sa mga accomplishments nila. Bisan gagmay nga accomplishments, dapat ginadayaw ka mo sila, no, gina-praise mo sila para ma-inspired pagid sila. Remind them of their strengths, no. Dapat asa ginikanan kabalo kita kung ano ang strengths ng mga kabataan, kung ano ang weaknesses nila. Kag dapat amo na para malaygayan ta sila, dapat makilala ta ang aton mga kabataan, no. Kabay pa nga ang kalabanan, di nga ginikanan, kilala nila ang ilang mga kabataan. Kag kabalo sila sa mga strengths sang ilang mga kabataan. Spend more quality time together, no. Ano nga butang ang mahatag mo sa kabataan mo nga importante gid? Ano nga butang nga mahatag mo nga hindi mo na mabalik? Ginatawagin isa nga TIME. Time, oras. Kung ginahatag mong oras mo sa mga kabataan mo, hindi mo na mabalik. Pero maayo na nga investments. No? Maayo na nga investment kung kung gina-spend mo time mo sa kabataan mo. Kay tandaan mo, no, nambal ta na nagina, tandaan mo, ang obra mo, kung mapatay ka, madula ka sa kalibutan, maislan ka. Pero as a ginikanan, hindi ka gid maislan. Ikaw gid ang ginikanan sang mga kabataan mo, bisan wala ka na dire sa kalibutan. So, kung ga-spend ka time sa kabataan mo, importante ginasa kag wise investment na sa, no? Laugh with them, no? Siyempre, ginasiling gani nga, laughter is the best medicine. Show up, no? Siyempre, kung may mga graduation, may mga importante nga events sa kabataan mo, kung nag-interest sa sports, importante man nga gapakita ka man. Push them but not too hard, no? Okay, gid nga i-motivate mo sila, no? Okay, gid okay gid nga mo sila, gina-inspire mo sila nga mag-succeed sila, no? Pero hindi gid katama, no? Hindi ka gid pwede kasi lang dapat perfect ang exam mo. Ako magsala-sala gani na bala kada. Kaya ang asa ginikanan, no, ginatudluan kita nga dapat ang pagigugma naton unconditional. Magsiling kay unconditional bisan pagkakatinabo ang gugma mo ara dagyapon. Parehas lang pagigugma sang Dios sa ato, no, unconditional na katama. Bisan nagakasala kita, ginigugma kita gyapon sang Dios. So as a parent, dapat ginigugma ta ang mga kabataan ta. So, push them, respect their space and their feelings. Ask them what they think, no? Importante, gid nga pamangkoton mo sila kung isang ila opinions, no? Pero dapat may boundaries ka sa ginikanan. Be patient with them, no? Kung nagasala sila, dapat may pasensyoso ka sa ila. Kag-ari, pinakabudlay ni sa, kag-amo ni sang last, pero pinakabudlay ni. Acknowledge when you're wrong. Budlay-budlay niya sa ginikanan, mangayo.
nga mag-acknowledge nga may sala ka sa kabataan mo. Mayara gani isa ka tatay to. Do nang irida sa ginbiyaan yung pamilya ya. Ti grabe ang init sang sa mga kabataan niya siya eh. Ti namangkot sa pastor ya, imuon ko pastor man kay hindi na ko mapatawad sang mga ginikana sa mga kabataan ko kag sa akon pamilya. Siling yung pastor siya, mangayo ka pasensya sa mga kabataan mo eh. Kagi ka na pangayo pasensya sa mga kabataan mo. Siling niya, wala pastor eh, kay ginikanan kuya mo. Ti siling yung pastor siya, tistingibla, pagtisting niya nangayo sa sang kapatawaran sa iya mga kabataan, nga gidyabla nga wholehearted gidya nga ginamin niya gid nga gapangayo sang kapatawaran. Tigin patawad sa mga bataan niya kag nagbalik ang ilang relationships, no? Tandaan mo kung budlay ni sa tuod nga mag-acknowledge ka kung nakasala ka sa mga kabataan mo, pero ini pinaka-importante ni. Ang pride mo ya padaluma na kay ang importante ang relasyon mo sa kabataan mo. Ang pride mo ya ibuyin ang pride mo. Kung gusto mo makabaton sang gugma, buyi ang pride mo. Buyi na sa kay importante ang relasyon. Pamangkoton ka, anong pinakamaayong manggad sa kalibutan? Anong pinakamaayong manggad sa kalibutan? Masiling kabi, kung damo ko kwarta, sauli madula na ya. Ang mga bilyonaryo subong pwede maging beggar sa uli. Ang balay pwede na madaan na sa o masunog. Ang maayo nga salakyan, kung mabungguan na, magupi, kag madula ang valyo ya. Pinaka-maayo nga manggad sa kalibutan, relationship. Relationship mo sa Diyos, relationship mo sa kung ikaw kabataan, relationship mo sa mga ginikanan mo, kag relationship mo sa mga kabataan mo, sa mga abyan mo, amo na sa pinakamaayong nga manggad sa kalibutan, relationships. Amo na nga dapat ga-focus gid kita sa relationships. Kay amo na sa ang pinakamaayong nga manggad, no? Grabe na sa. So amo na sa ang aton nga word sa ini nga aga, no? Nga importante i-value ta ang aton nga relationships. Labi na gid relationships ta sa kabataan ta. Kag silingan ni Jesus, people will know nga mga tao mabalaan niya nga disipulo ka ni Jesus. Asa ginikanan paano mabalaan sa mga tao nga Christian ka man o disipulo ka ni Jesus asa ginikanan? Siling dara ni Jesus sa mga disipulo, love one another, no? As I have loved you. So asa ginikanan, paano mo mapakita nga Kristiyano ka? Paano mo mapakita nga ginaygugma mo ang Diyos? Dapat gugmaon mo ang imong kabataan. Pariyos sa pagigugma sang Diyos sa imo. Grabe, no? Iban nga mga ginikaanan niya, mapakita nila nga Kristiyano sila. Ang kabataan nila masakit. Bayida sila, masimba ko yan. Importante ang Diyos sa ako niya. Bayida sila yan, masimba ko yan. Ang sila niya, kung masakit na sila, bayida sila. Pero hindi amo na importante gid nga mapakita mo kung ano ang church, no, sa imo nga panimalay. Kung ano, importante gid mapakita mo kung ano ginhigugma sang Dios sa imo panimalay. Tandaan mo ang pagigugma gin-define niya ni Kristo. Why say nagsiling nga hindi niya imo definition sang gugma mong siling ni Kristo ya. Pariyos ang pagigugma ko sa imo. Tandaan mo ang Dios nagpakamatay sa aton. Si Jesus nagpakamatay sa aton. Bisan sang makasasala pa kita, si Jesus nagpakamatay sa aton. So asa ginikanan dapat may pasensya kagid. Bisan pa nagakasala ang imong kabataan, ang pagigugma nimo dapat ara landa. Of course, kung lang taon mo kung ginikanan, kaya kung ang bata mo sa lawayon niya, ginaygugma mo na sila gyapon, pero hindi kaya maging malipay, no? Siyempre, pares mo nila sa Diyos, kung nagasunod ka sa iyang nga kabubuton niya, gakalipay ang Diyos. Pero kung wala ka nagasunod, TYC nagakalipay, pero ang pagigugmaya, ara lang gyapon. Tiyan mo man sa ginikanan, no? Dapat ang pagigugma mo sa kabataan mo, ara gyapon, constant, no? Kay tungod nga nabaton mo ang gugma sang Dios sa imo. So magapangamuyo kita, amay namon nga sa langit, salamat gid sa ini nga pulong subong. Kabay pa nga malaygayani mo ang mga ginikanan nga ari diri nga tudluan mo sila nga maging maayo pagid nga ginikanan, Ginoo. Salamat sa mga kabataan nga ari diri.
Kabay pamamati sila sa mga laygay sang ila ginikanan kay ining may promesa no, kay ining maging successful sila kag maging malawig ang ila tion diri sa kalibutan. So Lord, salamat gid sa imong mga promesa Ginoo. Salamat kay ginavalue nimo mga ginikanan, ang pamilya as a basic unit of the society. So Lord, we entrust everything to you. We declare nga tanan ini Lord, blessings lang halin sa imo. We declare nga ang imo paghigugma wala katapusan sa amon subong. So we ask this in Jesus' name. Amen and amen. Diyon naman sa aton paghatag sa aton dulot, akon pagabasahon diri sa una nga Korinto, ikaduha nga Korinto 9:8. Kagang Dios sarang makahatag sing labaw pa sa inyo mga kinanglanon, agod nga indi kamo mawad-an kag may ara nga inughatag para sa tagsa ka maayo nga buhat. Mga muyo kita, amay namon nga yara sa langit, nagapasalamat naman kami liwat, sini nga adlaw, nga makasimba naman kami Ginoo sa imo sa amon paghatag, sang amon mga dulot, kag sang amon mga ikapulo. Salamat sang imo mga pagpakamaayo sa amon kabuhi, inadayaw kagid namon Ginoo sang tanan nga kaayo mo sa amon. Initanan halad ko sa ngalan ni Jesus, nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen. Kung ready na kamo sa paghatag, ari aton basket, pwede na kamo katindog. Kristo, manluluwas ko. O Kristo, ang kabuhi ko. O Kristo, akong Ginoo, kaupod ko, biskan din ako. Upod ko, biskan din ako. Magatindog kita. Kagibayaw taton mga kamot, kagiduko ta aton mga ulo sa benedictions. Amay namon salamat gid sa ini nga mga pulong sa ini nga aga. Kagini nagalaygay gid sa amon. I-bless ang mga ginikanan nga ari diri subong. Kabay pa nga maging maayos lang ang provider sa ila panimalay, kag i-guide nila ang ila kabataan sa maayo nga paginawi, sa Dios doon nga paginawi. Kag nagapati kami nga may maayo ikaw nga plano sa ila nga pamilya, sa ila nga mga kabataan. Kabay pa ilay gayan mo, kag i-guide mo ang ilang nga kabataan nga maging successful, kag ini maga-honor gid sa imo. We give you all the glory, honor, and praise, and we ask this in Jesus' name. Amen. Kristo, sa landigan, sa imo mangin malig-on ako. Kristo, ako sa landigan, ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong. Kristo, ako sa landigan, sa imo mangin maligon ako. Kristo, ako sa landigan, ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong. Ako masalig sa imo pulong.
Thank